supplement for men. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumad ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawal. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawal. Para sa kampiyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines.
radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isip mo yung oras sa Pilipinas, alas 7:33. Ang oras, builog na iradulong sa inyo sa Kalwansang Lift. Dare to switch, lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Kag subuman, ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man siya sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman sang Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Daw, hindi na gini mapunggan niya. Ma-Christmas gini. Sano pa matabo ni ma-Christmas gid. Hindi lang maguba ang kalibutan ni K5 Andre, madayon gid ang Christmas ni. Mga ka-K5 mo, tatlon lang kadlaw na bilin. Christmas na! Advance Merry Christmas sa inyo tanan! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Saliwat, may gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga taga-paramati. May gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitotaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Manrio, Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sa Amparawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kirandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangaragad,
Iwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sa ang balita lokal, nasyonal kaga international. Mga mainit-init nga nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan, mangin kaupon man naton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Bay kang tanan sa ilang tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo. Samtang, mga pila man karon ka mga balita man kag information. Alin sa iban pa naton nga mga K5 reporters, may kaupon naton karon iban pa nga mga balita. Alin pa sa iban naton nga mga K5 reporters diri sa ato sini nga pagpangalaga. Sa mga dalagko man nga mga balita nasyonal, kag balita internasyonal, ngayon kaupon man naton karon ng mga balita kag information nagikan na sa ato sini nga mga K5 news center. Pun naton sa news center sa karon mga K5 si K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinahanglan, upod naton diri sa technical side, K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo K5 June Aluado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo taran-taran diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, ay Lunes. Today is a Monday, December 22, 2025. Kapit sa 22 na kita sa operasyon mga K5. Sa nanupang matabo ni madayon gid. Tatlo na lang kadlaw ang nabilin. Mga K5 no buwas Martes 23, pagka Miyerkules 24, sa Huwebes 25. Sa malipot nga sugilanon mga K5, no? Tatlo na lang kadlaw ang nabilin, Pasko na dayo, no? Anong mga nabaton mo na kipabandring ng mga Pasko? Mayara naman. Hoy pa! Araw-araw mo. Sige lang kay bisan hindi ang ikaw ako nga nagabutan, ipainan ta ka sang Pasko para si imo. Nga halin gid sa akon. So duha na kamo nga akon Paskwahan ang akon nga nagabutan ag ikaw. Nga gusto mga Pasko? Dalaga? Hindi. Hindi lang pagpangayo, house and lata ba maluoy ka? Ay pariyo man nga duaway house and lot. Kung dalaga, siguro hindi taman ka mapatigayonan damo man ko mga ihada mo. Damo ko mga ihada ng mga dalaga. Kung hindi na lang sultiro. Masalaan pa talaga karon. Kung may mga kwan naman, may mga naatinan ako nga mga kwan, nga mga change gift. May mga naatinan naman ko nga mga Christmas party. Magluwas sa aton nga Christmas party sa buwas. Hindi may Christmas party man tayo buwas, no? Diri sa bilog nga iya sang K5 News FM Iloilo. Mga Christmas party man kami buwas kag ma Thanksgiving man mga K5 no buwas amon nga Christmas party sa K5 News FM. So magluwas na may mga Christmas party na ko nga na-attendiran. May mga may mga change gift man ko nga intrahan. May mga regalo naman ko nga nabaton, mga gulo ginagmay nga mga regalo importante. Halin sa alibuton sa tagipusoon sa nagaregalo sa imo kay 500 mo nang importante. So gani buwas tagaan ta 5 ka pesos halin na sa akon na libuton nga tagipusoon ha. So mga K5 no sa ato sini nga pangalagan why naman ko gapaabot gid man sang mga sang mga regalo pagid man kay sang una nga tiempo sang bataon pa kita kag during the time sang gasugod-sugod pa kita sa radyo damo naman kita sa mga nabaton nga mga regalo bla subong amo naman ang tiempo siguro nga kita naman manghatag sang regalo sa mga ulo-ulihi sa aton edad na kita mong makahatag man tabisan mga gamay-gamay lang nga regalo. Ay way man tabi hindi matabi milyonaryo yamong kung mga milyonaryo tatani kundi bisan mang regalo tay sa bilog sa lakyan.
bla. Sige. Te, bisan ano matabo ni mga ka-K5, no? Hindi gid mauntat. Hindi gid mapunggan maabot gid ang Christmas. After Christmas, mga ka-K5, New Year dayon, no? Ilan lang kadlaman? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 days more to go before New Year. Siyam na lang kadlaw kay 500. Kag mag-New Year na kita. Daway lang mabalaan mga ka-K5 no, nagligad lang to nag-2025, nagligad lang ang eleksyon. Nag-eleksyon lang ni 2025. Subong mga ka-K5 ma-2026 na ta. So good naman ni kampanya hanay. May barangay pangadaan, may barangay eleksyon pangadaan next year. Amo ning aton nga mga palaabuton. Sa kadasig lang sang kimpo. Kag kadasig malang magkalamatay ng iban nga mga nga mga tao sa kalibutan. Kita nyo mga ka-K5 may ara nga dungol nga nagkuan bla dumduman mo nga sanggin pamangkot si Cara David bla. Kung anong wish siya sa iya nga birthday. Patihan mo to hambal ya tong wish siya. Nya sana siya mamatay na lahat ng mga magnanakaw. May pagkatanlas, may pagkataliwis dila ni si Cara David mo. Kita nyo, may napatay, isa kabilog si Cabral, patay na. May matagahambal nga kawatan, gid siya, pero isa sa mga instrumento sa pagpangawat ni Blacky 500. Saan wala pa kita, may mga nagpangako na siya, ng mga insertion, mga ginapalupad ng mga kwarta sa kabansang gobyerno. So, hindi taman sa mahambal nga kawatan na gid siya, kay manti, hindi pa man siya guilty, kag proven guilty. Mga ka-K5 kay ginaimbestigar pa man lang siya. Pero ti sa mga panaysayon ti may ara isa nga kay labtanan ang mga ka-K5 ti harao si Cabral na. Tapos si Congressman Acop, si Congressman Acop ya daw ay man yan. Daw mo siya nadala no. Pero ti mga ka-K5 yara na. Ti kung natabuan man lang guro ning lango-lango man na to yan ni Cara David. Masunod, sino ayan pagid man? Sino pagid ayan masunod man? Maria Iuni, so... te. Pero ang ambal mga ka-K5, no? Sa aton nga mga pila ka mga balita sa nasyonal. Nahon ta na mga balita nasyonal bla mga ka-K5. Naghambal si Senator Ping Lacson nga bangod sini mga ka-K5 sang pagkapatay ni Yusek inang Cabral. Mga ka-K5, may posibilidad nga mabudlayan ang ila sining pag-imbestigar. Ang ila sining padayon nga pag-imbestigar may kang tanan sa sining flood control project anomaly. Medyo mabulubudlayan sila kay suno sa report nga si Yusek Cabral amo ang nagauyat sang tanan-tanan kag siyang nagapatigayon. Mga ka-K5 sa sining mga proyekto sa ato sining mga tagsa ka mga departamento sang DPWH sa bilog nga Pilipinas. Bangod kay undersecretary siya. Sulugoon ini siya mga ka-K5 sang secretary during the time nga si Secretary Bunuan sang DPWH. Under ini si Yusek inang Maria Catalina Cabral. Mga ka-K5 no? Sang DPWH nga daanang sa planning mo. So amo ni kon nga siyang naka-insindi sina tanan-tanan kag damo sa mga papilis nga mga ara kuno sa iya. Kag suno sa report kag informasyon. Diri ni siya nahulog sa pila sa may Benguet. Mga ka-K5 pang iya sini nga salakyan nagpundo da sa may daw kilikilid na sang pilas na daw. Makita nyo ng video namon. Dra na dapit sa nagturutongtong kuno da sa may kuano araw so kitaon sa may picture gali siya. Nakitaon siya nga nagapulupungko sa may kilid sang inang daw baral. Mga ka-K5 sa may kilid sang baral sa Benguet. And then daw may nagsaway pagani ini sa iya mong nagsaway pa ni siya may nagambal ni siya nga inang ting hindi kada kay delikado na da kay protektahan pilas da. Pero mati ko humalin siya. Naghalin siya kinang sakay sa salakyan niya and then dugay-dugay nagkadto sa ulunhan lang man. Kaya nagdulog na maniwat kaya naghambal nga. Hambala niyang driver niya nga si ang driver ito na pilido ito Fernandez bla. Mga ka-K5 hambal sa driver niya
nga nagpadulog pag isaliw siya nagambal niya din lang ko niya tapos niya balikan ako di karon niya mapulo pa huway-huway lang ko di aklo ako di sila nga sa mabugnaw nga hangin sa hara may picture so kita nyo ini makakify ang mga pictures nga ni may posibilidad ya sang CCTV footage or may posibilidad nga iya ini kwan sang mga kamera sa mga salakyan bla mga nagalabay nga mga salakyan may ara nga mga inang kwan may mga ano panawag sinigani ho inang built-in nga mga kamera bla sa tubang may mga amuning mga nakuha nga mga picture siya before ini siya magka-K5 mapatay kag makita mga dashcam no mga dashcam na mo nga mga iban nga mga salakyan may mga dashcam na so man nakakuha siya sang picture ng duha ka anggulo sang picture mga ka-K5 atong nagapulupungko na siya na ho ikaron sa report ini siyang nahulog kag sa investigasyon may mga damo-damo na mga anggulo ang mga ka-K5 damo na mga anggulo may ara ang gambal nga gintikwang siya may ara nga nagahambal nga natural nga sila nga pagkapatay may mga ara pag nagapasibangol niya sila base ko naluhambal nila nga napatay siya ba sila into yung itsura niya na itong remain niya kag siya yan nagpalagyo na to damo sa mga kasubong sila nga mga klase sang mga haka-haka. But anyway, ang bana mga ka-K5 ni inang Yusek Cabral ang nagalalain kay ginapang-raid ang ilang mga balay, ginapang-raid ang ilang mga iyang kutob sa mga balay. Ito ginapang-raid sa aton nga mga pulis, ginapangkuha kung anong mga kinanglanon nga mga papilis to. Kag wala labot sina, nagpagwa sang statement karon ang ombudsman. Ang gobyerno nagpagwa sang statement nga once nga hindi pag-i-turn over sang pamilya ni Cabral ang iyang mga gadgets nga ginagamit kag ginapanguyatan or mga personal nga mga gamit ni Yusek Cabral hindi kuno nila pag-ibalik sa pamilya kag pag-ihatag sa pamilya ang bangkay ni Yusek Cabral. Sobra naman ang inyo niya man. Kay Bandre. Sobra man tanong nyo na. Ano ka mga palubong burawa nyo? Kung mga akong bana ni kung mga ako ka-K5 ang bana ni Cabral. Amo na ginahambal nila nga tanan-tanan ko ng mga gadget ni Yusek Cabral. Once gani nga hindi ko no ma-turn over sa gobyerno ang mga gadget ni Cabral, hindi ko no nila pag-ihatag ang remain o kon ang lawas, bangkay ni Cabral sa pamilya ni Kwan, sa pamilya ni Cabral, sa bana niya kag sa pamilya niya. Hindi ko na ko ang bana, sobra-sobra may masakit na. Sakit na balatyagon siyang bana, bisan amo pa na mga ka-K5 kay Bandre, hindi ba? Huwag ka mo mga balatyagon, magamusin ha? Sakit na nabatyagan siyang bana sa natabo sa iyang asawa. Kag sa mga kabataan niya sini, mga kaapuhan niya sini. Sakit na ninabatyagan nila man nga Number 1, hindi na sa makakwan. Hindi na sa makapangapin sa kugalingon niya kay bisa for example tawgon sa kawatan, tawgon sa kurap. Hindi na sa hindi na siya makapangapin sa kugalingon niya. Hindi patay na siya. Kag wala labot sina. Kahuyanan ini isang pamilya, kakahuyanan sang bana, kasang kabataan. Mga ka-K5. Why niya labot sila mong di ba K5 Andre? Although ngati kung ginpakaon niya ni sa pamilya, yati mo na ang mga kinawatan niya. Pero why man ni sila gyapon niya hinalungong, why sila balong nangawat niya sa Cabral mong. Kay pamilya ni sila why niya kay intindi mga kabataan, mga apo ni. Bochilingon si parar ni sila kung ano man for example kung kawatan giba si Cabral. Why na iya kay intindi kay why niya kabalo mga apo kag mga ginikanan. Or ang iya sini nga mga kaapuhan na kuno mga kunano pada. Ti karon ang hambal sang gobyerno nga was ka hindi kuno pag-ibalik sang or pag-i-turn over sang pamilya ni Cabral ang ining mga gadget niya, mga kagamitan niya, mga personal belongings siya katulad sa mga cellphone, laptop o kunano pada nga may posibilidad dira nakabutang ang mga kuanabinong mga records nga ginauyatan ni Cabral K5 Andre. Hindi ko nila pag-i-turn over ang bangkay. Raw man tinyo man yaman.
Ano nyo na ang bangkay? Ano nyo? I-freezer nyo? Ano nyo na? I-preserve nyo? O kamo mapalubong sa bangkay ni Yusek Maria Catalina Cabral? Kung ako ang bana hindi Blacky 500? Araw-araw man tinyo. Ti iya na iya kwan ilan na iya pati bangkay. Hindi pag ibalik sa gobyerno ko no. Hindi ko no pag i-turn over sa pamilya ang bangkay. Ay araw-araw man nga klase oh. Kung ako ang bana, sige gastuhin nyo dahil palubong nyo. Bala kamuros kabuhi nyo. Pero hindi galing pwede matabo. Kabalo ka, siyempre pamilya niya kay 500 mong katapusan na remain. Sa katapusan nga higayon dapat katagan nyo sang maayo nga respeto ang bangkay no. Although nga butang tali, for example, tutuod yung mga nag-suicide siya. Abisan pa nga nag-suicide siya, pero hatagan sang husto nga pagpalubong, pagpamisa, siyempre hatagan masasangkon ano nga mga husto nga proseso sang pagpalubong siya muna bala mga ka-K5 no. So daw ka overacting, daw ka OA naman ang gobyerno to magamo sina K500 no. OA na sinyo ano magkamuman kaya nyo man nagyapon, file nyo kaso bla sa kwan, file nyo to sa sa korte. I-file nyo sa korte, nga kinanglanon yung ilang nga mga gadget kasubong sila sa amuniho para nga ang korte amo ang magpagwa sang sabpina. O hindi ba? Mapagwa kag magmando, mahatag sang order ang korte. Mahambal ang korte nga, ikaw Mrs. Cabral, Mr. Cabral, kinanglan na mo ng gadget nga mo ang mga ngalan sa mga gadget nga niyo. Kwaon na mo na sa inyo balay. Ihatag mo dito over kung hindi. Madala ka sa pagkabilanggo. Madala ka sa pagkakaso. Kaya ito over mo ni. Kung korte ang magmando, ihatag na nila. Lalang mga hindi Blacky 500. Hindi kayo dalo nyo sa papwersa na kagpahugon mo imo yung pamilya nga. Hindi pa, kung hindi nyo pag itunover ang mga gamit na. Hindi nyo pag ihatag ang bangkay sa asawa ni. Hindi nyo pag ihatag ang bangkay ni Cabral. Ano kamo inyo yaman? Balik nyo na kay Iyana! Ano kayo? Hindi, Blacky 500. Storyan tara karon mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalagan. Samtang si inang congressman Batangas congressman Libeste bla mo Batangas man sa no Batangas congressman Libeste mga ka-K5 ang nagpagwa naman sang informasyon nga may mga ara nga ginhatag nga listahan records mga ka-K5 si inang Yusek Catalina Cabral ara sa paghinakop ni Congressman Libeste. So no, sa kay Congressman Libeste nga ini nga mga papel sing panghatag sa iya tanan halos mga listahan ini kay 500 sang mga involved nga mga tawo nga ginpanghatagan sang project, ginpanghatagan kwarta, ginpanghatagan sang insertion, ginpanghatagan sang allocables. Mga ka-K5 nga mga district congressman kag wala labot sina sa mga district congressman may ara pagid nga mga ining mga party list congressman. Pwerte kuno kadamo-damo sa listahan mo. Kung si Congressman Libeste pagi na interview ini sang Billionaire News Channel. Mga ka-K5 sa Billionaire News Channel ginpahayag ni Libeste nga ini nga mga papilis ang ara sa iya kag ini iya nga iga-turn over sa DPWH kag kinahanglan nga ang DPWH mismo nga si Secretary Dizon sang DPWH mga ka-K5 amo na lang ang magpagwa sang sini nga mga papilis mga ka-K5 para nga official. And then after that pag makita sini ni Congressman Libeste nga mapagwa ini sang DPWH mga ka-K5 siya ang maghambal kung bala authenticated ini o kung authentic ang amo nga mga listahan mga ka-K5 nga ginpagwa kay kon si Congressman Libeste wala sa sang hindi sa authorized no nga magpagwa sini nga mga papilis kini kay manti siyempre ang mga papilis nga ini
ang ginapanagiyahan sang DPWH. So, gin-turnover sa DPWH sa kay DPWH Secretary Inang Dison kag siya ang nagahulat nga ang si Secretary Dison amo ang magpagwa sini mga K5 sang sini nga mga papilis. Storyan tara karon mga K5 damo kuno nga mga kuan mong sa bagay K5 Andre. Matsyag ko sa 200 pila na gani kabilog ang mga congressmen tadi including the party list. Mado mga 250 plus mong yung mga 254 o 200 mga dira sa mga 250 plus dala na siya ang mga kwan ang mga dala na ang mga party list. So mga sobran sila 250 mga lapit-lapit mga 260 bla mong ang mga congressmen sa bilog nga Pilipinas. Tilaban-laban tanan-tanan sila mayara guro eh. Base may posibilidad nga parang nahot ang mga wala. Base ang mga wala na mga baguhan siguro nga nagdaog nga congressman. Pero kung mga daan nga mga congressman na laban-laban na mayara gid mga ka-K5. Hindi na siya manigar nga may ara na tanan-tanan. Normal na nga may mga alokables na sila. Pero o galing kung may mga alokables sila tanan-tanan, depende naman nagaling kay 500 sa mga congressman. Kung anhon nila na, kung kawaton nila na, kung hindi. Kaya ang kalabanan nga nakuha naton diri kay 500, ang iban nga mga congressman niya, mga alokables nila, gina-convert nila ini sa mga proyekto, ka mga programa nila sa ilang tagsa ka mga distrito. O hindi bala? Parehos diri sa may syudad sa Iloilo. Sa kay Congresswoman Jamjam Barunda. Perfect mo project Congresswoman Jamjam Barunda di. O hindi bala? May mga may mga ara nga mga multipurpose gym. May mga sports center pa sa gani di. May ara pa sa gani nga inang shoreline na ano gani na panahon daw. Ang mga nagabarakada bla nga barikada nga kuan nga mga bato nga ginbutang sa may kilid sang dagat para nga hindi magbasya ang lagko nga mga balod kang magkalaguba mga balay sa si shoreline. Mga ka-K5 ara sa nga mga programa nga ang mga soft niya nga mga programa katulad sang paghatag sang financial assistance sa mga inang pigado. Ay labi na sa mga negosyante ginapanegosyo, may mga ara siya nga mga financial assistance sa mga negosyante. May ara man siya nga mga financial assistance sa mga may medical assistance, no? Medical assistance sa mga nagkala-ospital. Mga nagapa-opera ka mga may balayran sa ospital. May mga basta damo. Amo na sang ibanda mga duli tupad. May mga AX magani na sang una pa. Mga ka-K5. Pero hindi pareho sang AX ngaging kapon. Ang ginkapon to nga AX mga K5 iya to sang syudad. Hindi to iya sang congresswoman. Ining party sa street lights mga ka-K5 nga ginambal sang barangay kapitan sa barangay Hibawan Norte nga nga ginpagwa nga balita daw mga isa ka street light kuno 1.3 milyon ang bili. Sos Maria Hunes ti garapon ni Santissima. It's a frank gali. Amo na ginasiling bala naton kay 500 nga kon midyaman kita kay 500. Kon midyaman ka, imo gid na obligasyon. Once gani nga may mga natipon ikaw nga mga balita, imo gid na obligasyon kay 500 nga i-verify anay antes mo ibalita mo. Obligasyon mo gid na ya. Ano ka imo? Ya vlogger nga. Ang vlogger ya kun ano-ano na to, may mga fake news na yung vlogger mo. Ano kay mo vlogger kay mo ya nga. Pagkakuha mo sa balita din mo kawakal. Way mo na i-verify. Tapos in-interview ng kapitan, ang kapitan to lipong man. Siling sang kapitan mga ka-K5, siling niya, oo, yun, mo galit ng biliya, isang bilog street light na, 1.3 milyon. Kadugangan pagit sang isa pagit nga ato man sa samay Saudi, kay 500, ato man sa Saudi, pero dahil niya man ka-intra nga, ganik balo, kuro katabo di sa syudad, sing Iloilo, daw gagagaga ni Blas Bugres.
Intra bla nga way ka insindi ko nang matutuod bla. Daya nagka-intraman gasalig siya nga hindi sa makasuhan kaya to sa kwan. At to sa Saudi Arabia. Ay, mga ka-K5 hindi bla K5 Andre. Dapat siguruhon mo. Kabalo ko nga si Bugres ni kwan siya mong nang mascom graduate ni sa kwan sa West Visayas State University. Balag ko na, classmate siya na ang mga buang daspia ko. Nga kabat siya na. Amo na gani gurong gahatag siya balita to kay man nga amo ni kapalapta mo man ni napalapta sa balita mo. Karon medyo ang barangay kapitan sang barangay Hibaw-an Norte may pagkamundo man mga K5. Why man sa ka-intindi dahil niya man pa-interview. Kibot siya pag-interview siya niya ay gali. Kibot man siya niya ay huo. Ay gali. Daw na kibot man lang kapitan niya ay gali. Man mahal Mako mo na siya niya isa na ka-street light nga solar na 1.3 million bili niya. Sos gali. Igo lang tawon mga ka-K5. Aragid lang na makita na sa pwede mo ma-verify ina mong mga ka-K5 hapos katama pangitao na sa aton nga. Makita ina mga ka-K5 sa mismo sa page sang DPWH ang ining nga klase sang proyekto. Tos igo i-verify mga ka-K5 gali ang proyekto gali kay 500 matuod gid man nga 39 milyon ang balor sang proyekto. Pero hindi lang kay apat kabilog nga poste nga da sa may barangay Hibaw-an Norte ibutang. Kundi ginbutang ini pagkalabot hasta to sa may probinsya ka Antique ayo. Damo-damo gali nga mga street light mga ka-K5. That's why ang balor ya 39 million plus gid man. Pero ugaling ini nga proyekto ginpauntat bangod kay nadalahig ang pangalan sang mga diskaya kay ang mga nagpahimo sini kang nagpaimplementar sa among nga proyekto ang nagdaog sini diri amo ang mga diskaya kay 500. Di ko mo kay nabutang sa kontrobersyal. Nabutang sa kontrobersyal ang ining kumpanya sang mga diskaya. Amo nang rason kung nga ginpauntat pero ara kompleto ang ini nga proyekto. Ang pinakabarato gani ni nga klase sang nga klase sang street light ang ari diri nga napamtang diri nga nagabalor sa mga 100,000 ang kada isa sini poste astang iya nga astang iya sini nga street light mga ka-K5 nga solar kay sa iban masobra pa gani mga ka-K5 sa tag 150,000 ang isa sina. Doon diri sa aton pinagkabarato galing wala lang mahuman kay naabotan sang tiyempo sang pinaka-kontrobersyal mga ka-K5 ang mga diskaya. Amo nang matutuod ng sakto nga balita. Kung matutuod ka nga media kay 500. Ang ginahimo mo sina simple malang mong basta gani may mga ginahimo may mga ginakuan. Inugay na gamay ka mga alam senyora o Roman. Media man kamo gintunan nyo na mga mascom graduate kamo. Ako gani hindi ko gani mascom graduate baloko. Di ba kay 500? Hindi gani ko ya mascom graduate. Kamo mga mascom graduate, kamo Maria Ihonis, hindi kamo kabalo? Hindi bala, paano magkuha sa malitaw ang matutuod nga medyaman? Ang isa ka, ginatawag naton mga ka-K5 nga media journalist, anong ginahimo, Permiro? Una-una, masagap sa sang tanan nga mga balita, tipuno niyang tanan nga mga balita kay 500. Pagtipon niya sang tanan nga mga informasyon, ang tanan-tanan nga mga informasyon nga natipon mo, i-verify mo ni tanan. Ang ini, false alarm ni hindi ansakto, ihaboy mo ni. Ang ari hindi na mo. Ari ati very good, kwaon ko ni. Pulaapon ko ni. Ang ari, ipanghaboy mo ni sa malipot nga sugilanon kay 500, daw pariho nga ang media, ang trabaho naton is may ara kita sa ginatawag nga refinery. Kung sa mga galingan, paki 500, may refinery sa mga galingan sa Tubobla. Kung sa mga sentral pa, may refinery kita. Kung sa mga aggregates, paki 500, may salaan kita, ginaayag tani. Ginaayag ta ka ginasala, ginahaboy ang mga bato, kag ang mga balas nga mga inang matipon ta mo nang ginakuha ta. Hindi pala ginapaintang balas kag ang bato. Amo na siya ang media. Dapat
dapat sa laon mo na yung tanan-tanan antes ka magbalita. Kailan tawa. Tapos ulo intrap itong isa itong tangadal mo to sa... Nagliga itong idol ko siya kaya ginambala niya nga malakwan si Kapitan to sa lanit. Subong nag-intra na masasag hindi insakto nga balita. Sa sunod gani, kung may mag-feed sa imo, dira pa man kuton mo, anay, natuntuod na eh. Hindi kay may intra ka nga wala mo masihisayran sa maayo. Oh. Kung hindi black kay 500, kalaw ay na, nakakapin pati. Sa bagay, hindi man na sa lapakon, kaya hindi masaya midyaman mong gani, kita mo lang na bala. Makapaguba, mga kakipab sa imahe sa syudad sa Iloilo, di. May tani black kun ari di sa kay, wala man di siya. Ari ka di tani, kundi pa salamat kami kay concern ka di sa syudad. Uli ka blade, parang balaan namon nga, ari ka di, buligan ka namon, kay pareho, palariho man na kita trabaho. Palariho man na kita nga concern sa syudad sa Iloilo. Pero kung magpalapta kay mo sa mga hindi insakto nga balita, mamong yayaw kay mo sang tao nga hindi man ang gali nga hindi magaling insakto, tiklaw ay hindi bla. So amo na mga ka-K5. Karon ang natabo amo ni ang hambal ni Congressman Libeste. Ito tabalik tato sa kay Congressman Libeste. Ay nagpagalabot tadi. Hindi kay tuod man kay ang tanan-tanan nga mga congressman. May mga allocables kuno mong ara ang mga listahan. So si Secretary Dizon sang DPWH amo ini mga ka-K5 ang magapagwa. Inakon pagwao niya ang tanan-tanan nga mga kwanto kay kumplito mo. Di ako nagapati ko nga tanan nga mga congressman di may mga arigin man na di. Laka lang gurong wala. Basi may posibilidad ang wala. Siguro basing bago lang, abuong bago lang gurong nagdadaog eh. Ng mga baguhan bla, mga brand new bla ng mga congressman. Pero kung yung mga daan pa, laban-laban may ara gina sila. Pero mo na ganing hambal ko sa inyo. Depende ina sa mga congressmen. Ngagin panghatagan sa allocables, yung panghatagan sa mga budget. Kung anhon nila, no? Duha ka butang kung anhon nila, kung kawato nila, o kung i-plastar nila nga mga proyekto para sa mga pumuluyo nila. Kung ginplastar malang nila ya ang mga proyekto, ang mga allocables nila, mga gipanghatag sa ila, kung ginpresentar malang nila, kaginhimo nila nga project, kaginhatag nga programa sa mga pumuluyo, kaya man ay problema, hindi bla, bisa ara listahan mo da, o ara nga alam mo da sa listahan to ni Cabral, hindi bla. Pero, kung pinangawat mo yung kwarta sa sining allocables nga ara sa listahan mo to, ati salabton mo na yan. Bisan kami mismo sa mga tapos sa media mabakol sa inyo yan. Kung pananglitan, nga mapamatudan nga may mga ginpang tangkaw ka mga kwarta sa kaban sa gobyerno. Kay kontra na mo niyaman kami mga watchdog diya mo. Pwede black 500? So istoryahan talag karo mga K5 diri sa ato sila nga pagpangalaga do. Tamo pa iban nga mga balita. Parte kay Sara Duterte naman. Karon istoryahan ta kay parte kay Vice President Sara Duterte. Nagsabat na siya kay 500 sa sining ginapato-pato sa iya ni Madriaga bla. Ang head sang kidnap for ransom gang bla nga Madriaga Group. Kung madumduman sa aton nga mga tagpalamati nga nagpagwa sang statement, nga nagpagwa sang nagsumpa sa isa affidavit, si Madriaga ginapriso subong sa New Bilibid Prison nga naghambal siya nga may kuan kuno may ara sa nga direkta direkta nga kontak sa kay Vice President Sara Duterte. Kay tao nila kuno tao man sa kuno sang una ni Vice President Sara Duterte. Kag may mga statement siya nga ara man kuno sa druga ang pamilya Duterte. Ang ginapang lagas ang una ni Tatay Digong kunong mga contract pa yung mga grupo nila araman. Kag may mga ginabaton kuno siya nga mga kwarta halin sa mga drug lord, mga ka-K5. Kag isa pagid yung sila nga classmate kami balaan sila nga ni Sara Duterte sa lo. Ano to sa elementary? Anay sa guni dito na balaan nga sang timpo nga elementary si Madriaga, mga ka-K5 si Sara Duterte way pagani gurok suksok pante. Classmate. O silingon mas tigulang na ya si Madriaga sa kay Vice President Sara Duterte, mga ka-K5. Tiyan mo na. Ang hambal ni Vice President Sara Duterte nga ginhimo lang ini mga ka-K5 ni ni Madriaga kaging pagwayan mga statement kini kay may posibilidad
nga ini siya ang naghimuhimo na sa istorya kag wala siyang kompleto nga mga kagkonkrito nga mga ebidensya. Ikaduha, base kung gusto ilang kuno makagwa sa prisuan, bot siningon, kung himuon sa nga witness kontra sa kay Vice President Sara Duterte, ang kabaylo blang nga ginadil niya, makagwa sa prisuan, daw mo na blang. Kag wala labot sila nga tiway sa kuno sa lai, daw mo na blang. Yan, tara ka na magka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ngayon na batan ng builog nang iradulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant, kag builog man iradulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C. Alkaline base nga vitamin C, mga ka-K5 di power duo sa klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas nga kutob sa mga nagapamati dira subot. Amo na ni Chimpo, mga ka-K5 nga para nga makalikaw kita sa mga pamalatian katulad sang hypertension, ilabi na gid ang stroke mga ka-K5, no? High blood, diabetes. Ang diabetes isa man na sa mga pamaagi o kon mga palaagyan nga rason nga gina-high blood kita o kung gina-stroke kita. And magluwasin na, maayo man ini mga ka-K5 sa iban pa nga mga pamalatin katulad sa cancer kag iban pa. Nga kay ang klinika DTX 500 sa ini ka mga ka-K5 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton nga nagadevelop into a cancer. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga nagahalin sa DSA o kon di sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer kag iban pagid nga mga balatian. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyon ang mga nagkalaguba nga mga selula sang lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga magmutate kag mangin kanseros. Kani hindi nyo na pahulatapa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta proteksyonan ng aton kaugalingon. Klinika DTX pabalik kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX pabalik kag Mighty C mabakan ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Pwede mo order sa Shopee, Lazada kag iban pa. But of course, pwede ka mo makakadto sa mga tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy mga ka-K5. Sa Pasay City ara sa may Salvacion Street Salvacion Street, corner Ipanes, sa Barangay Poblasyon, Ilawod, Pasay City. Sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog. Sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte, sa Banwasang Miagaw. Kag diri sa Iloilo City, ari lang sa tupad sang Robinson's Haro. Dirigid sa may lapit sa may gate sang inang Centro Birch International College mga ka-K5. Klinika DTX pabalik kag Mighty C, power duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil. Alas 8:15 ang oras. Builog nga giradulong sa inyo sa kalwan sang Centrum Advance. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Kampiyon sa balita. Kampiyon. Sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos, sa Siniya Pascua, padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Lovela Baronda, nagatamyaw sa inyo sang Merry Merry Christmas and a Happy New Year! God bless us all! Mga pinalangga namon nga mga kasimanwa sang segundo distrito sa siningtion sang Paskwa kag bag-ong tuig aton tandaan ang tanan nga tawo nga nangin kabahin sang aton kabuhi kadalagaan man o kon kapaslawan. Ini sila ang rason sang aton padayon nga paghimakas. Agud malabot naton ang aton mga handog. People come as blessings or lessons, yet both are essential factors why we are here today. Kag ilabi kag labaw sa tanan, dundumon naton si Kristo Jesus nga rason sang aton selebrasyon. Siya ang kapawa nga nagaiwag sang aton kabuhi kag nagahatag sang dalan agud maluwas kita sa tanan nga kasalanan. Gikan sa amon pamilya kag sa kaibuturan sang amon tagipusoon, ini si Kong Mike
Kag ini si kong Cathy Goriseta nga nagatamyaw sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mas progresibo nga bag-ong tuig, segundo distrito kag sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. From your men and women of Iloilo City Police Office, we wish you a Christmas filled with peace, joy, and security. Let us continue working hand in hand for a community that is not only merry but also secured. Merry Christmas and safe New Year, mga ka-K5. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! Ini si Mayor Inday Raisa Treñas, una sa tanan. Nagapasalamat gid ako sa Pumuluyong Ilonggo for being a steadfast partner sa Iloilo City Government, and I wish you and your families a Merry Christmas and a Happy New Year. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako
si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako, si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad oras naton karon, nakalabor kita sa 25 minutos na ang nakaligad sa alas 8. Sa ato sini nga pagpangalagad, yari na karon sa biyak na tunga linya, prober kita magbasa. Ma-acknowledge sa ato sini nga mga followers nga nagapag-iupo diri subong sa ato sini nga pagpangalagad. Sa mga nagalantaw sa K5 News FM 88.7 kag sa June Kapulot News Live, no? Nga nagapamatik ka nagalantaw man diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kwanta ka mo karon ha, shout out ka mo karon ha. Kay sa subong nga mga tineon, check tanay ang mga pilana ka mga balita kag informasyon nagikan sa ato sini nga patrol. Situasyonera na pagkatapos diretso ta sa mga balita kag informasyon mga K5. Ini may kang tanan sa sining balita nga daw ang kuano ang liga ng mga barangay sa Pilipinas nandugan nga hindi pagtulirar ang anuman nga sahi sang korupsyon kasunod sang AX payout anomaly diri sa Iloilo City. Balog kamuti sa iban nga mga lugar to basi way man gawro eh. Dire man lang na sa aton sa Iloilo City nga particular asab ang mga kapitan de. Mga kapitan de sobra pa sa baboy nga kun magkaon sang AX di ka pangwarta di ka tamsak mga sungad na sang kaon. Hindi man tanan nga kapitan may iban mga kapitan nga mayo man Pero halos kalabanan ni mga kwan mga dalok-dalok ka mga sungak-sungak.
Katamsak ang mga baba nila pagka makabati sila kwarta. Ano pa matyagan mo daw, taman jiri, bla nga. Pagkabati kwarta, bla, gagwa sila nga mata, bla, nga kuhan ang letter P nga may kurit-kurit duwak bilog. Hindi gani kung dolyar, gani daw letter S nga may cross. Nga kurit, panaog. Amo ng mga kuan, amo ng mga batasan sa mga kapitan diri sa may syudad sa Iloilo ya. Kita nyo, kundi only in Iloilo City, nagapanguna ang syudad sa Iloilo. Ang syudad sa Iloilo, subo among number 1, mga ka-K5 nga pinakadamo nga mga barangay official nga pasakaan sang kaso. Bangod mga ka-K5 sang pagpangurakot sang kwarta nga hindi ila nga para pakuntani sa mga pumuluyo, para tutani sa mga pigado. Sila pa ya, amo mga ka-K5 ang amo pang nagpangunate, kahuluya. Tapos ang mayor, tadi kapawala lang, ipusipos lang. Gamay-gamay nga diferensya, gani nga kunara sa mga kakontras partido, ya tuduhan niya nga siyagit. Tuduhan niya kawakal, turutudo. Untata na mga boy ko na karon. Araw-araw ka man timo man ka. Komentaryo pa man ka, ni tadi yormi mo. Kung komentaryoan mo sa gani, sabat-sabat siya na yun, partis politika, ginapolitika na ko, no? I am an economics graduate. I know nga this is just politics. Te, media, do your research. Makomentaryuhan mo na, balo niya kadayon nga politika. Pero kahuluya sang syudad sang Iloilo, makon mo na yung bilog nga kalibutan, bilog nga Pilipinas. Nakilalang Iloilo sa ano? Sa pagkakawatan sang mga barangay opisyal. Tiyari ay may nagagawa nga balita kay formasyon kay 500 nga ang mga mga barangay treasurer ipaidalom sa investigasyon nga magasugod ni mga K5 ang pag-imbestigar since 2015 pa kuno hasta subong ubuson pang-imbestigar ang mga barangay treasurer kay sila kuno nagatago sang kwarta. Kabare check na to ng mga pila ka mga balita kay formasyon. Ibang pagid nga mga balita ini may kang tanan sa ginatagin pahaya mga K5 ang ICPO. Gin pa siguro nga safe kuno ang syudad sa Iloilo sa piyak sa mga pagkinagamo sa mga pila ka mga grupo sa mga pamatanon. May mga netizens nga nagahambal nga niya hindi nag-safe ang syudad sa Iloilo niya kay mga araw lang tawablaw. Nga galagaw-lagaw kay mo gulpik lay mo ya bunon. O mga ka-K5. Tapos may harap pagid sila sang ginahambal nga himuon mga ka-K5 nga ang mga bar owners kuno ilapin na ang mga Bar Owners Association ipaidalom kuno sa training sa ila sining security assessment kag deployment. Ano labot sang mga bar owners na yaman? In fairness sa mga bar owners kay 500 kay nagakinagamo sa sagwa ya sang bar. Wala ya nagakatabo sa sulod sang bar o kung sa sulod sang beer house, wala gakatabo ang rambol. Gakatabo ang rambol ya sa sagwa. Ara sila sa field gari nambol, ara sila sa sagwa gali nagsanay. Kay wala gani sila gaaway sa sulod sang mga beer house. Kay ang mga bar owners kabaluya magdala sa ilang mga customer. Nga bisan hubog na, balaan nila kagkabalo sila ya. Mga ka-K5 mag-control sang crowd nila nga hindi magrinambol sa sulod sang ilimnan. Kay kung magrinambol sa sunod sa ilimnan kay 500, sila ang pinakauna nga maapektuhan kung magkalawasak ka magkalaguba ilang mga gamit na hindi black kay 500. So, ang nagakatabo yaga ilinaway sila ya sa sagwa sang isang mga bar. Pagkatapos nila inom, pagtapos na inom nga magwa na sila blang nga magwa na kamapuli. Nan kahulatan na siya sagwa to ka magrinambulanay. Hindi bla. Kaya very check na to na una ang report informasyon nagikan kay K5 Kim Kaloyo. May kang tanan sa sining mga balita kay informasyon and then check man naton karon ang mga balita man nagikan kay K5 Jenny Kauyo na nagikan sini sa Iloilo City Hall parte sa mga bar owners nga ginhambal niyo. K5 Kim sa report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Kim? Santa Claus, may Facebook ka ba? Dahil kung meron, i-add kita.
Amo naging kanta kay na sa nagpangaroling dire sa amon no ginkatok ya kami. Tapos sabi ko dulain man ni ang kanta yaman. Tula ko hagibati ni man. Paliwat ko gid kay John mo. Aging paliwat pagid. Tamo na yang kanta. Ang tono, Jingle Bells. Pero ang lyrics, Santa Claus, may Facebook ka ba? Dahil kung meron, i-add kita. Ba? Ga-innovate na subong ang mga kwano, ang mga gapangaruling, no? Oo. Pero ang intro nila kalabanan, kay 5 John, balan mo ano? Ano? Kung kailan pinakamaningning, amo na din man, mga tala ay mas nagniring. Sinsya. Akong kailan pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning. Pasensya na. Naman kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Bisan di ka magkanto kay John diri sa syudad sang Iloilo, ang mga nagapangaroling nga kabataan amo ginang intro pati ganito sa may antike do mo ba? Kagabi tambay ko nagapundo ko das dalo mo kay gahulat ko sang parkingan, bla kay way ko parkingan. Tatlo gid ka grupo sa mga kabataan na naglabay. Tapos may dala silang lata. Tapos ang lata ginapatik-patik. Tapos ang ilang kanta, ko insindi ko natumbot silingon sa mga kanta nila to. Basta importante makapatik-patik lang. Siyempre, tagaan man kapag labay, paghatag. Sigay, mara na maliwat, hatag naman. Tapos sigay, ara naman, hatag naman. Siling ko, ubuson ko yung sinsilyo ko di subong mintras yung may maglabay pagid mo. Ay, isang ulihin, may nakaparking na ko, pagka-parking ko, nagluwas naman, naluwas na ko dahil. Mga kabataan, ang ilang may ara yung kabataan niya, okay lang ang nami sila magkanta, bla. May ara kaya nga inang kabala mo mamalang, mangayo mo lang, pero magkanta pa. Hindi magani kabalo magkanta. Dito kayo nasa lapas ka kay Pagjon. O ti apat sila ga pangaroling. Tapos yung isa guro na hapo o kung niya kabalo sa tawag sa tugpon ka kay Pagjon. Tinulok sang isa. Pabali nga tulong ay tadi. Tapos ikaw nagudtat ka na yung kantaya. Why kaya? Sang una, sang tiyempo namon, sang una magkanta kami. Kumplito kami niya sa mga aparatos siya. May ara kami na nga nga daw turutambol. May tansan kami na nga ginakiling-kiling. Tapos may nagasaot pa na iya kang may nagakanta. Damo kami na iya. Tapos ginatipo na mo na tanan-tanan. Pagkatapos namon karuling, ginatunga namon yan tsakto. Amo kami na iya magpangaruling sang una. Amo man namon ka kay 5 John. Tapos pagkatapos ang amon nga tawag na komisyon ka kay 5 John. Ginabakal sang school bukol, lumpia, ano pag na mga ugoy-ugoy. Ayaw ya inyo kay ginabakal nyo sa mga amon ang amon niya, ginabakal namon niya, bugas pa. Kaya mo ito ang pangla ito Ang amon niya, bugas-bugas to ya. So dapat mas namian mo diya kay kay bugas-bugas. Pero sa muna kay 5 John, tagtila nga, tag nilay. Ti mga tagkwan 5 sentimos, 10 sentimos, pinakataas siya na gid na inang 25 centavos amo ni pinakataas siya sang una pangatag sa amon. Subong yagaan mo sa mga kabataan tag piso, 2 pisos, tulukon ka pa masakit. Amo na galing ka kay 5 John, ako niya ka kay 5 John, magwa ako, ginapangamuyo ko nga wala sang unod, gawang wallet ko nga mga sinsilyo, kon mga papilon nga mga tawag na ginagmay nga bills. Kaya ako daan ka kay 5 John, may mapalapit pa lang kahatang ko na yun. Huwag mo na ginapakanta? Dali ko magpigado. Ako naman amo mo ko maghatag, panghatag man tanan-tanan kutob siyang nagapangayo ginahatagan. Galing sang unang nga tiyempo sa amon nga tiyempo ya. Brato pagin man sang unang tanan may 5 sentimos ka sang una ya makakaon ka na sang coconut bar mo. Kilala ka sang coconut bar? Why guro Yes, kay 5 John. Kilala ka sang coconut bar? Pero hindi ko nakauyon. Hindi ka nakauyon? Batang kuan gali rich kid kagali mo gali ya.
Hindi ko nakauyo na sa mga sa mga niyog-niyog nga Ah, na okay. flavor. Mm. Okay lang yung niyog nga actual nga kutkuton ko pero mga flavored nga mga dulce kay mga hindi ko nakuyod kay Pipe. Kay amo mala. Kay Pipe makuyo yun na eh. Kaya mo man lang pinakabarato nga dulce sang una. Magluwa sa bubot. Coconut bar sang una kag inang kwan bla butong-butong bla. Lain pag na siya sa bar nuts, no? Ambot ko base amo na panawag namo na sa una coconut bar mong ang panawag namo sang ulihin ang pinaka kumo niya ginangangalan pinapa. Kaya ko magluto. Ang color brown or ang puti na inamin mo? India itom color yan na ya. Nga square ang itsura square daw pero ska dagko sang inang keypad blan isang kuano sang ang keypad blan mga letters blan sang keypad sang computer. Ano man nakadagko? Ati wala na ko nakaabot kay Why na daw subong daw ga pangita gani ko daw why na. Daw hindi na uso yaw na ko pangita. Bakal na mo na sa una 5 bilog 5. 5 sentimos. Aga pabalo-balo na. Pagit sang una sa may na gani may sticker na bra kakipad school bukol na may mga tawag na do pang tato mga sticker na bra kakipad na pagpa mo sa sulod. Baw, agaway man kamo itato mo na sa imo nga panyan sa kamot mo, sa paa mo. Ulihin na ya ang sang una ya mga bubot lang na ya sang una kag mga kuano mga inang coconut bar mga ano pa ganito mga butong-butong tapos may ara pagid nga kwan ng ngalan niya panawag na mo sa una King Kong. Oo. Ang iyan na pero tika-tika nga pagka tinapay blaw do recycled lang tinapay tapos sa palibot ya may kulor nga kwan may kulor nga pink. Mbot subong na hindi ko naman makita daway na sa ngamon nga tinapay naman muna sa una mga tinapay kag mga dulce subong damo na nga klase tapos daw puro mga matamis gid. May mga sang una may mga pulburon pag may ganun sang una yung nasuyop-suyop lang. So inang ano to gani ato nga balita to. Istoryahan ta subong parte sa Christmas lang yato. The way kay 5 John. Probably ka pamati. Dara abit listener mo. Sino? Sa K5 Kalingawan sa barangay kami may sa may Sambagharo. Si Nanay Patricia Hikinto. Sing sano ka mo nagkadto tuaw? 75 years old ni siya. Sing sano ka mo nagkadto tuaw? Ang nagligad sa natugan isang Biyernes no. O sa Biyernes kay 5 John. O kung best listener po gina siya kay 5 John. Why ko kabalo ba kay kung gid ako no programa. Pamati gid na siya. Why ko kabalo? Kay 5 John. Nagdaog na siya sang 2,000 sa aton Ilonggo. Mabalan mo isa lang ni siya subong nga pangapuhi kay 5 John kay patay na yan na plus. Sana lang gid ang isa sa iya nga balay. So mag-iga kay 5 John. Ikaw na lang gid ang iya nga karingawan kag nagapayuhom-yuhom sa iya. Ati deserve ya gito nga magdaog kay manti siya lang isa mong temprano pang Christmas siya gali no. Amo gid kay 5 John pero kabaypas nanay na-inspire man dala kagayuhom-yuhom kay nagligad gid pamangkot siya sinuupod mo balya inughapoy na kuha ba ko wala na may tawag na may gabalikid yapon sa imo na bisan ikaw lang isa haton da suko. Mo gid Ilang lanay kalma lang daw. Ay importante may upod ka nga radyo da ako upod mo kada gabi gusto mo hakson mo pirmi radyo mo do para sa lang nagahakos ka sa akon. Ako pa bababa. Tapos sa niya nakakipag John balaan niya na nagligad. Balaan niya pagkambal kung ako si Kim Kaluyang balya ikaw nang gakanta permina. Na. Tapos ang balya di may ano ka na ang balya tawag na amaya gabay mangali ikaw nga babae no mo ko matambok pero ako nay kumamana ako na balya may migo ka na ha. O tama ko ang tawag na, kilala mo man ang batian mo man ha. Oy! O tapos ang baya, nawala mo tiging dalahaw para tani ginusisa ko kung angayan man siya para si mo. Angayan
Tanan-tanan na ngay gina. Oh. So, kay 5 dyan, shoutout na kay Nanay Patricia. Pero sa ilo kita, Nanay Patricia. Balita, kay 5 dyan, kasunod, no, sa anomalya, kung skandalo sa payout ni sa AX, sa may syudad sa Iloilo, subungit lang mga adlaw, nagpagwa sa statement, ang liga ng mga barangay o kung LMB sa bilog na kay 5 dyan, kabilugan na nila, head office na nila, kay 5 dyan. National? According, yes. Kaya according din sa ila, kay 5 John, di na tawag na, no, nabahala sila kumbaga sa sining na insidente sa diin na involved din ang mga barangay officials sa syudad sa Iloilo. And according din sa ilang, nagaguba ini sa kredibilidad sang institusyon sang barangay kag naulamid pa, no, iba niya nga mga tampad sa serbisyo. Tungod sa negatibo nga pananaw, usually amo na gidman nga katabo kay 5 John mo. For example, batian nila to, may involved nga mga barangay officials diri sa syudad sa Iloilo sa pagpangbuhin o kung pagpangkalklasang ayuda, bani mapautwas naman mo man ni samon barangay, alalangay na sila tanan, say according diri sa liga ng mga barangay, tinagaguba ni siya sa integridad sang kag kredibilidad, no, sa mga kabarangayan kag mga barangay officials kay 5 John. Kag according diri sa tawag na, no, sa LNB nga ginapahanumduman diri ang mga opisyales ng barangay nga tawag na, no, ipangawakan yun wala nung ginatawag na integridad, pag-ulikid sa mga tao kag accountability sa ila sila mga responsibilidad o posisyon kay 5 John. Kag according diri ang posisyon sa barangay agod nga abusuhon kundi isa lang yung ka-responsibilidad. Diri sa siyempre ikaw yung public servant. Kay 5 Kim. Diri sa Iloilo dugay na ginaabusaran kag ginahimo kag ginagamit ya sang mga barangay opisyal ang pag-abusar ya sa pumuluyo sa syudad. Kay dugay na ginahimo nila ang pag-abusar, di puro halos kalabanan mga abusador na diya. Like for example, may mabalaan nila nga way, like for example, barangay eleksyon tapos barangay eleksyon kundi tapos na siya na nagdaog. Pagwas nga mabalaan niya na iya nga ining pumuluyo niya, wala nagboto sa iya sa nagligad nga eleksyon hasta mapatay kada ini kakatilaw da sang ayuda. Amo na kaabusador sang mga barangay opisyal tadi sa may syudad sing Iloilo. Dugay na gina-practice nila di. Mayon ang ilang nga liga president na sa nasyonalo kay basi may huya pa na yan. Andriya sa aton si Iloilo ya klabanan na di, hindi tanan ha. Pro klabanan na di, amo na di mga patay huya na di mga kapitan di. Puro gid mga kuan, puro gid mga wala labot nga abusador na waslik poder, kawatan pa. Hindi tanan na ang iban. Kay 5 Kim. Kaya mo gid ka kay 5 John, no, usually ko kamo ng mga incidents, maulamid man yang iban sa tawag na, no, sa paminsaron sa iban, tawag na palaryo ang tanan ng mga barangay officials kay 5 John. Kag according diri sa liga ng mga barangay, dapat, no, mangin tawag na, no, mangin modelo nga ginatawag, mangin role model. Kag hindi sila yang dapat inaserbihan sa pumuluyo, kundi sila kay 5 John ang nagaserbi sa mga pumuluyo birang barangay officials. Kaya usually kay 5 John, no, may notice man naton nga kung sino ang mga opisyales, do kita man ang do sila ang hari-hari kay 5 John. Do kung kaisa gani do hindi mo mapalapitan o palapit ka pa lang sa iya sampok na kilaya ang magpangayo ka sang bulig sa iya, do halos hindi mo makitaan. Pero sang eleksyon kay 5 John, ang ilang mga tagline na tawag na, no, mahapos palapitan pero subong mabudlay na pangitaon. Ang akon kilala sila nga mahapos palapitan pero mabudlay pangayuan. Sa eleksyon, pariente mo. Subong hindi nakakilala sa imo. Okay, diba? Sa kada eleksyon kay 5 John, malo niya kita, no? O, dibla, ikaw ang aputo ni Merseng to. Si Ilulo mo to. Pag napakaisa na sila ni Ilula ko man. Oo, parintianay taya. Tapos yun yung diretso sa sunod sang balay kag magpangita sang kaldero kag magbukas to kag mangita dokot siya niya. Wala na sa kapang iban-iban blate kung ikaw ang tagbalay, kundi siyempre mambal ka nga ati pamilya ni kayo wala na kapang iban-iban, no?
Pero pag-abot na pagkatapos na gani eleksyon, kinanglanon mo sila, hindi mo sila makita, para nago. Kay 5 Kim. Kung sa una, kay 5 John, layo ka palang gayuhom na. Subong niya gaduko-duko na namog ako smudon pa. Alam tawabla sa 2026 kay kundi manog sugod ang eleksyon sa 2026, may barangay eleksyon ta sa 2026 mong. Hindi na mapunggan kaya mo gina no matabo ginang pag-eleksyon sa barangay naton sa 2026. Lan tawabla layo pa na gayuhom na sa imo. Tapos pagpalapit siya pare, kamusta ka na? Do mayo imo subong nga pangabuhi Ang bata mo to sa abroad? Ang isa engineer na no? Oo no, pare. Ati, kamusta pamatsyag mo? Do, sang nagdigator, gabulo baston ka pa. Gusto mo, inom ka kwan? Inom ka D3 Bio? May atuto, K5 o, may atuto ga, birtay sila to. Ayaw na sila magpatigayon. K5 Kim. Ang balo na kakipad John, bata mo isa, wala pa ga-eskwela. Kung ingkaso, pasudlon, tas kalar Oo, ako bahala to. Sip-sip na to kay Miyoro. K5 Kim. Ti amogin na kaki-5 John, pero tawag na kaki-5 John, no? According nga sa liga ng mga barangay, nga sa mga pumuluyo madara o kung sa publiko nga ugarion nga mag-observe man no kag mag-aligmat man sa ilaya nga mga nagakatabo sa ila barangay kag hindi madlok nga magpanugit kung may makita o kung may eksperyensyahan nga pagpangrakot o kung korupsyon o kung pag-abusar ka kay 5 John no pero pa isa na i-blackmailon ka man mo mawala sunod nga mga tawag na mga programa sa barangay hindi ka na dagaten hindi ka na sunod paglistahon sa abo nga mga tawag na tagtaganay isang kwarta. Pero wala na sila yung kay 5 John sang poder sa mga muna no kag tawag na hindi ka magkahadlok sa ila kay magabot ng eleksyon sila naman ay mahadlok simo. Amo pagid niyo ang mga for-peace beneficiaries bla niyo ginintrahan pagid nila ni Amal sa niya hindi ka magboto sa kon, hindi ka magkuan sa kon, magsakdag sa kon. Ludalaon ko ngalan mo sa listahan bilang for-peace beneficiaries. Kita nyo kung ano nga mga puder sa mga tunto nila. Pero sa pagkamatuod na wala na sila sang puder nga magkaka sa mga pangalan nyo. Magluwas gid lang kung pananglitan nga maglistahanay sila da. Kay kung maglistahanay da, ikaw imo yang inang beneficiaryo, hindi kayo mo makatilaw kung layo ka sa luwag. Amo nang ginahimo nila, ginagamit nila na nga mga blackmail no sa ato sini nga mga pumuluyo ti kun akong pumuluyo kun ikaw nga mga pumuluyo ka pag amo ganin imuon niya sa imo kadto ka dayon sa mga otoridad ka magreklamo hindi ka hadlok-hadlok kay 5 Kim. Yes kay 5 John ano ginakaon nila ha gold moged ano kaon nyo baga. Ako yung kay 5 John, basta ko nga ara ko sa insakto, bisan presidente, para sa Pilipinas. Di man na, tawag na kay 5 John. Bisan ano pa lang iya nga posisyon kay 5 John. Basta balaan mo nga isa insakto ikaw. Panindugan mo. Taga Leon pa. Oo, iya. Oo, kung hindi ka madala sa, tawag na, kung hindi ka madala, kung pangaway kisang taga Leon, hipos-hipos lang na kami kay 5 John. Anong ginaka nga kung kuan si mo magpahog-pahog si mo anong ginakaon niya lukon? Kung nakaon siya ng lukon, kakaon man talukon. Galing paluadon talukon Galing ulo lang. Mahalang lawas mo. Di bla kay 5 Kim. Amo gid kay 5 John. Sila na dapat yang tawag na no ang nagakadlok sa pumuluyo in a way nga positively kay 5 John nga ba nang nahadlok sila nga may negative nga balon nilang mga pumuluyo tungod nga nahadlok sila mahimo sa mga pagpangurakot diba sinundakpan sa mga pumuluyo ano ang balon nimo ni at ang balon nimo na pero may ara gid kay 5 John subong ng mga barangay officials, not just here sa may syudad sang Iloilo, kundi sa iban man yung mga lugar sa pungsod, where, pakabal. O kag na, tawag na, no, na patay, panghuya sa iya kay 5 John. Kag pudiroso, gidi Gawaslik puder, gidi gagamit kaya sang puder. Waslik puder, gidi Kapinta ka kay 5 John, kung halin sa lulo, kamutong nangin kapitan, sinalo naman sang apo, sang bata, kag kay 5 John, nasta sa apo sa tuhod, magamba na nga
Ani sa una kami din nagapungko. Kami di ang may papel diri sa barangay. Amo na kakipay doon kung kaisa mo kung through the dynasty man la political dynasty kakipay doon sa mga barangay. Kung kaisa ga pangisog sila mabalaan mo ning barangay. Ako ang balambalan niya nga kami ang may papel di. Tanan nga papel amo di. Ang balo ko din dala di papel mo. Pagambal niya, dala di papel mo kay gisiyon ko. Sabi ko hatagan mo yung nagpamak. Gisiyon. Mga Ambalan ko kaki 5 John nga ariyo, dugangan ko papel mo. So, hindi ang iban, way man na nahadlok. Galing nagapainto. May mga ilintuon nga mga kuan nga mga barangay, nga kuan nga mga pumuruyo naton nga kada eleksyon gani into-intuon lang sang barangay kapitan nila kag mga barangay opisyal nila, into-intuon lang sila gapainto man. Kag nadala sa ulo-ulo. Kag pinakaglabi kag labaw sa tanan. May ara gid nga mga pumuluyo, no, pasensya sa maigo daha nga mga nawong kwartaman. Nga hindi magboto kung wala kwarta nga batunon. Damo na sila. Okay, 5 Kim. Amo gid kay 5 June no. Tawag na after all isaton man ang kamot kay 5 June nakasalalay kung for example ang mga tawag na kurakot nga ni or mga kurap nga ni kay 5 June tawag na magdaog pagid sa masunod nga eleksyon. Di may part man ng mga pumuluyo kay 5 June. Okay. So, iningin pagwa nga statement sa Liga ng mga Barangay Nasyonal. Ano ang mangin epekto sini sa diri sa aton sa syudad sa ilabi na gid sa mga ginpangpasakaan ni isang kaso? Why man? Daw balik ko na niya reminders amo na? Reminders pa lang so far kay 5 John no, probably tinakalabuot na ni sa Liga ng mga barangay sa nasyonal nila. Probably namunuhan na ni si Irene Ong no? Ang Adre ti hambal yan gito. Tanong labot ang mundo. Nga ma-interview, nga kuhan kami, nga ma-investigar kami. Kaya wala man sila palapit sa amon. Dapat kung may reklamo sila sa palapit sila sa amon, kanto sila sa amon, kung may reklamo day. Hindi kay kami pa makanto sila to. Pero mag-abot yan yung eleksyon, kami makanto sila. Ano pagid ang isaya pa ito kambal kay Pagdon? Ano pagid? Ila na ya sila na ya matubang, hindi namo na sila pagbuligan. Ilan niya sala? Hindi, ilan niya sala? Wala kami nilabot. Sila hindi na nasaan mo niya pagpabuligan niya. Grupo, sunod sa ako. Wala na kagipay ba, John, loyalty check git na mo kung barangay election ni Juan, mamba na nga, ginbaliskad mo kami, Sa sunod na election, kay baliskarod naman ako. Daw may kwan man, daw may ara, pagid magluwasin sa siningi pagwa sang liga ng mga barangay, daw may ara kuno subong kwan, daw may ara kuno kay 5 Kim nga, ginpagwa na karon nga statement ang DSWD National pinaagi sa kaya Secretary Rex Gatchalian nga imbestigaran pag inalakipon la sa pag-imbestigar ang tanan nga mga barangay treasurer ilabi na gid diri sa syudad sing Iloilo kay 5 Kim. I-check naton kay 5 June no ang inang information regarding that no sa bahin niya sang DSWD kay 5 John kay si Secretary Gatchalian tawag na gusto yagid naming magpanabat kay 5 June no ang dapat manabat especially no sa mga pagpangurakot nga ginagamit ang mga programa sa DSWD especially ang kilalagit mga programs nila for peace kag as well man no mga AX nga ni kay 5 June check naton kung ano diri no ang pahayag gadugang ni Secretary Gatchalian pero mayo man ni kay 5 June kay usually sa pila pagid ka mga tawag na no mga kabarangayan may iba na may dako man ng mga papel ang iba nga mga tawag na appointed officials just like no sa mga barangay treasurers kay 5 June. Kay sila kuno gatago kwarta, tiamo na kun nga paimbestigaran man sila kay silang nagatago sang kwarta, kutob sa mga kwarta nga pinangurakot sa ilang mga barangay kapitan, sila ang ginapatago. Tiamo na nga sila imbestigaran man. Pero subong da medyo kuan na
medyo swerte pasubong sang mga kwan sang mga barangay kapitan kag mga barangay official nga ginfilean sang kaso kay 5K mabi mo kun nga tungod kay maka-Christmas pa sila, maka-celebrate pa sila sang Christmas nila hasta sa New Year. Pag abot sa January, may mga nagagwa na may mga aral na ng mga kanta nga Adios Kabulakan, Kabulakan, sining hardin. Ako ang malakat, sa prisuhan magakadto. Hindi gani. Ako ang malakat, ikaw ang mapabilin. Walay libakanay, walay huding-huding, tungod kami ang isospindi. Imbitaron mo ka kay 5 John, no, kilala mo nga nagkanta to sang provincial gem. Galit no si Pare Kamlon. Nagligat to kitay kami. Kitay kami ni Pare Kamlon, nagligat to nalipat mo ko magmuno sa iyaman. Abot kung kaya ya pa. Kay daw subong si Pare Kamlon, subong daw medyo dasig matulugan. Kasi pupukawon talaga sa babaw. Ang mga sige lang kay imbitaron ko sa gaan ko sa Talinpi. Ako matag siya Talinpi. Imbitaron ko sa makanta, pagkantahon ko di siya. Pag-ara na. Ay, paano magsaka na kay 5 John? Sa January lang kay kundi laban-laban may kuan ni mong kundi may request ang aton nga DSWD nga ipang suspend ining mga barangay official nga ni kag ang tanan nga mga gipang filean kaso. Ipang suspend sila anay. Pag once nga ma-suspend na sila, tiya mo na siya bot sila ipikto na ina sa ila sang ginfile nga kaso sa ila sa ombudsman. So pag suspend sa ila, automatic ara sila sa ilang mga balay, hindi sila ka-report sa barangay nila. Ang nami sila kon suspension without pay. Para mabatyagan gid nila blang katunto nila. Kay 5K. Pag abot sina sa muna, imbitaron ko si Pare Kamlon kay pakantahon ko di siya sang yanang masubo matuod ang dili ngayon Probinsyang di na nga mong ginsudlan. Pag-iyaw nagalibot sa kilid magtimbang. Rihas nga salsalon ng amon puwertahan. Tanarananan. Ano na gani? Pag ilang linyada, daki 5 John nga ang ginakaon. Inang ano gani ng ano gani ng kwan man sang ano gani na yang yes nga salsalon ang amon pertahan ang amon nga sudan ang amon nga ni sang alas 11 sang aga amo nagali alas 11 sang aga kami ang manyaga. Sa aga parang alas 7 sang aga kami ang mamahaw. Pag isa ka pandisal taho nga malusaw. Ang luha sa samtang nagakaon nagluha sa amon na mo sarang mapanghinaw. Ara gali. Ang amon nga utan, ginulot nga lang ka. Alas 11 sing udto, kami ang manyaga. Alas 11 punto, kami ang mapila. Makadto sa kitchen, makuha panyaga. Bugas nga inji, wala mapili. Bangod ang kitchen boy, matamad magkuti. Ay! Ang amon nga utan, ginulot nga lang ka. Tinuktok nga tangkong, bisan asin wala. Samtang nagakaon gatulo, ang luha daw ano ka, subukon imo makita. Tarararararan. Silang kasi Pare Kamlon pagkantahon ta na sa. Diretso pa kay 5 John. Diretso pa kay kung kita gani do hindi ta ma-memorize.
Bay lang kay kung saan sa pwede pa taka buwas may programa pa ta no. Ay Christmas party galita buwas no. Pero amot yung makaingagaw ko pa na programa kay 5 John pagkatapos. Pwede pa guro kay makaon mo lang tato sa grabe to makinananay naman to. Pero daw buwas ko ihatag kay 5 John mo? Gani daw mati ko man. Tay kami ni Ma'am Jem de Ginao, siling niya ma-attend ka buwas. Siling ko niya, may mayo niya kay Ara. Inutikan ko ni Ma'am Jem. Si 5 John nga damo inog hatag namon subong sa mga nagapangulingin ang bala namon. Salamat kamo kay buwas namon gasya. Inutikan ginan Ma'am Jem, niya piho na to. Piho na. Tapos na. Buwas pagkatapos Christmas party, manyapon ta to kung makahingagaw, timingagaw ko balik di para makaprograma para nga tapos mapreparar ko kantahon ko ang provincial jail. Ano sa imo? Why problema? Pwede man na nga ma-duet Why problema? Sige. So, amo na ang latest nga informasyon, may statement alin sa National Liga, and then may ara pagid subong nga ginpagwa nga statement ang latest ang DSWD nga gin-check naton kay 5 John do wala pa man posted sa ila social media page. Kay 5 John and other news outlets sa national wala pa man so far kapag may mga information pa lang lokal guro subong kay 5 John lokal pwede na naton nga makuana nga ma-text kon matawgan si i-check nato na kay Asek Ledesma. Si Asek Ledesma. Tapos, atong in-refer ko si mo to nga ma-reklamo to nga ma-file kaso to. Wala ka sa mataw. Why pagka-reply to? Kinulbaan guro to. Ambal ko siya, siling ko, mabi ko na mangisog ka. Kaya reklamo sa mong niya nga mo nga barangay nga waya madala kay siya may mga video gani. Ambal ko siya, lingko tiway siya may nagpanindugan kay ginapamahog. Nya ako hindi ko mapahog, mabato ako. Hiling ko to sige i-repair ta ka to. Hala. Why pagka-reply, why pa? Nagpakilala ka? Dial ko man to nagpakilala ka nga taga K5 News FM ka nga gin-refer ka na kon sa iya? Gin-refer mo ako tiway gid siya ka-reply? Wala pa. Bay, nalukan. Sige lang kay follow up ko lang. Base kung sako pa man kay manti December subong mong base pa chimpuhan base mga January pa siguro magwa bla. Damo pa nimong ang among ginahambal naton ng mga kauturan naton dira nga mga ginpang tunto sa mga barangay kapitan nila ka mga barangay opisyal na kutob sa mga ginpang tunto nga patunto kamo nga painto kamo or nga papahog kamo. Ano kamo klase man? Tsansa nyo na ni nga makabato sa mga barangay opisyal nyo ng mga kurakot tapos nga papahog kamo? Sa anong rason nga pa kung pahugon kamo nga may mga anomalya kamo sa barangay nyo? Nga ginapahog kamo sa mga barangay kapitan nyo? Di ba, Lucky 5 Kem? Yes, get kay 5 ano kamo man? So, why na yan? Hindi na inuuso. Subong yung pahog-pahog. Subong. Uy, hindi kamo kapanindugan man. Naanad na lang ng mga barangay kapitan nga mag-amo na sa inyo. Sige-sigihon nila na sa inyo. Kung sige-sige kamo nga magpapahog. Pero kung gabato kamo, matahap na sila sa inyo. Kaya nakita nila nga mabato kamo. Hindi bla. Panindugin nyo blang pagkailunggo nyo. Sa Mindanao to, ginakakulbaan sa mga Muslim nga mga rebelde. To mga Ilonggo nga mga army. Mga Ilonggo tong ginakakulbaan nila. Kita nga mga Ilonggo. Niyari na gini. Hadlok pa kita. Na ano man. Okay, 5 Kem? Abi ko taga-Isog, taga-Iloilo. Mugad! Sige. So, okay, John. Oo. Wala yun na lang nato no, ang balita gikan sa Iloilo City Police Office o kon ICPO. Tedabla no, may nagluntad nga stabbing incident dito ya sa may area sa distrito sa Mandurriao. In particular, dira sa may sagwa sa Cubic sa sakop na no sa barangay San Rafael. Kaya accordingly, may nag-post dari ka kay 5 John nga isa ka vlogger sa regarding that incident. Kaya ginhambal no nga hindi na safe ang syudad sa Iloilo kay mga minor de edad, especially mga minor de edad ang involved. Pero gin-clear diri isang kapulisan naton nga lunsay no, yara na sila sa mga legal naman nga pang-edaron kay 5 John.
Kag accordingly based diri kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, nga unfair para sa ila sa hanay sang kapulisan nga amo na nung nangin remarks sa K5 John regarding sa safety man bala no diriya sa may syudad sang Iloilo. Kaya accordingly may mga deployments ang kapulisan kag makitaan man visible sa mga dalanon naton ang mga patrol cars kag naka-standby nga mga pulis no. Kag diriya sa may area sang tawag na no sa may Mandurriao sa mga balay ilimnandra may mga naga-standby kag usually may gina-deploy dira nga mga kapulisan man. Kag actually may nakitaan man kita nga video ginsen sa aton nga video kay K5 John nga mayara man gid sang pulis nga nag-interfere probably wala gid bala sa umpisa gid sang kinagamo kay K5 John during that time no, pero naabtan pa ang ini nga mga involved sa kinagamo nga nagresulta sa pagkabuno man to sa isa kay K5 John. That is why nga nadakpan man galayon ang mga suspect no kung naaresto sila kag gyara sa kustudiya sang aton sarino nga mga kapulisan. Kag accordingly kay tawag na no ang kapulisan tawag usually manabi mga tawo o mga especially sa mga pamatanon kay 5 John medyo mainit na o medyo short tempered bala no kapin pa kon mga nakainom o pod ang grupo-grupo kay 5 John. Kag according diri kay Colonel Kim Ligada kung i-compare mo yan no sa iban nga mga lugar ang mga insidente diri no mga minor incidents. So galing kay wala man nila gina-discount or wala man nila ginapabayan kay 5 John no. Kag usually wala man gid sa mga incidents diri nga tawag na no nga mga sunod-sunod dami ng mga shooting incidents pag tiniruhay. Usually ang mga kalabanan nga nagakinatabo diri mga kinagamo involving sa mga pamatanon, pero mo na no they're still trying to double their efforts man kay 5 John agod no nga malikawan man ini kag nagapangayo man sila sang bulig no especially sa mga ginikanan man no to guide their children kay 5 John no galing kay syempre ang iban ni actually ara naman sa hamtong nga ita mga na-involved sa mga kinagabo just like dira sa may cubics o galing kay tungod sa mga grupo-grupo bala kay 5 John nagaka-impluwensyahan sila no kag isog ang mga pila ka mga pamatanon diriya sa may syudad sang Iloilo. Pero that is why nga tawag na no based naman niya on the part naman niya sang tawag na no sa mga balay ilimnandera di accordingly ti kay sagwa naman natabo ang ning insidente kay 5 John wala naman sang liability ang bar kung siriin ni naghalin na mga pamatanon. Sige. Okay. Report po diri sa patrol si K5 Makoy SPH. By the way, gapamati dira K5 John si Tita Rena Mapa padalagi diri yon nagpatilaw diri sa iya suman K5 John. Wow, may suman naman. Oh, may suman di matilaw ka, wala ka man na blood. Suman pa. Ako pa. Magna og kadi bantayan kadi namon sa dalong. Lamunon suman ni Ma'am Rina Mapa. Init pa ni. Tapos si Ma'am kay nakaki-5 John. Ga-discuss ka to kay na parte kay Cabral may mga side comments gito. Naamugin na. Kaya ba mati man rin sa Ma'am Kay ang iyang karimisi no. Karimansi. Karimansi. Gusto niya mag-inom sang kampiyon nga kalamansi Diyos. Karimansi. Agba. Kaya alam ko salamat kay Ma'am Maymay kay Tita kay Ma'am Immaculate dara sa distrito sa Mapas kay Sir Cliff Acosta. Sa mga K5 naton, inom ka mo dira sa DTX Coffee Mix na may gani bisan any time of the day aga, hapon, gabi maginom-inom sang kape. Tapos healthy pa ni siya nga coffee mga K5 kung nabudlayan ka magpamuhin, nabudlayan ka magpangihi. Kung gusto mo mabuligan ka sa pagpaslim sa imong lawas, pareho sa akon, inom ka mo sang DTX Coffee Mix, ang healthy coffee sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Kagasa naman si K5 Kim Mantanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Merry Christmas, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga pamatanon blani nga nagrenambol niyo kagang mga nagalinagsan mo ni nami guro pa tubangon sa mga barangay kapitan mo tamaan sila kay isog mo
Tamaan ka mo kaisog ka mo abi atubang sa mga kapitan nga mga abusador be. Yung mga kawatan bla niyo. Mga nagapamahog ng mga kapitan bla. Shout out kay Helen M. Gerhem. Good evening kay Eduardo de la Cruz. Shout out sa Popoy sa Batsoy. Dira sa may SM Food Hall, SM City Food Hall. Namit la Batsoy da. Kay Jason Habonita, niya mga barangay kapitanis pinangsulod na sa sako sang ilang Rayna. Klaruha bla ni pare Jason bla kung Rayna o kung hari. Rayna agad. Sulod na kuno sa sako sa ilang mga Rayna. Ilang Rayna. Kay Florenda Cadavero, good evening Jamie Locsin. Good evening kay 5 John Kapulot watching from Locsin Avenue, Barangay Takas, Haro. Keep safe and God bless. Kay kay Fatima Lagardo Zapico Masiro, good evening man. Kay Verna Salvilla, Leti Mi Agisan, niya po pagtapos na eleksyon niya kag nagdaog matyagan niya sa tao daw mga ikaw na Idol John sugpon do mga do mga kagaw. Nagapalagyo sa kay Angelico Himangada mayong gabi. Iha mayong gabi. Kay Leti Me Agusan, good evening man, and sa kay Leo de la Storia Singson, good evening. Kag shout out ko na sa kay Vince Baldelovar. God bless and Merry Christmas. Nestor Holiesa, good evening man, and Udin San, Idol, may gabi biraha Idol, si Toto Kamlot ni, ang avid listener mo halin sang tiyempo pa ni Kupong-Kupong Idol John. Kabiti para sa sininga duwa katigulang gali no. Kay Toto Bulido, good evening man, Florenda Cadavero, Renato Bindita. Nga grabe katunto subong ang gobyerno ni Marcos. Pati patay, damay pa. Hadlok sila nga mabisto ang ilang nga pagpangawat. Si Cabral may ara na sang sekreto nga ginatago sa ila Idol John. Basi man eh. Okay, kay John Cesar Villaruel, pare may gabi. Ruben Molina, good evening man. Kay Teresa Gipo, Christine Gardose, Renato Bindita, and Marinette Manican. Thank you for watching sa John Kapulot News Live. Subong man sa kay Saila Gregorio Iscarman. Good evening man, Nonito Sumbong, shout out Bilaong Anne-Marie, shout out man Robert Ligaspe, Virgie Dicen, Laila Binyas, Divine Grace Laanan, kag sa kay Oli Noel Ohilag, good evening man, Luna Mundido, Carmel Habana Garcia, Bonnie Calad, shout out man, kag sa kay Rachel Siles, shout out man, John Ray Tolones, sa mga taga Banto Dumangas Kuroda, no? Tolones family, kag sa mga taga San Nicolas Oton, ang Pirotso family. Kag sa may Manduyog Alimudyan, ang Akulada or Alocada and Gazo family. Sa Biton Haro Hotahero family. Good evening, kag kay Fred Pasgala Jocampo, good evening man. Ang Ging Palma, good evening kay Maria Cecilia Fujimoto Istamanel, Arman Baco Guay, Amid Sal Senior, kay Michael Ichelar, watching from Ibaras, Barangay Pasi, Pasi, no? Good evening, JC Lilibet Roma, good evening man. Rose Simpas, kag iban pagid, no? Nga mga followers naton. Rinald Garalda, Wilbert Libuna, kag sa kay Rene Kabuyaw Sincer, good evening man, Robert Ligaspi Angelo, Iter Impirado, kag Blair Matuliano. Mga ka-K5, ang mga balita inobatan ng builog man iradulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika Disribayo, di antiviral, antibacterial specialist. Ka-K5 kontra dengue, damo-damo subong isyo kag kaso sang dengue sa palibot sang probinsya kag syudad ta. Himni nyo na mga ka-K5 sang Klinika Disribayo, the superfood supplement kag ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pare may maayong natural antimicrobial properties, ila binigid batok sa mga viruses pero sang dengue.
Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang Distribayo ang ginahimo sa aton nga lawas mga ka-K5 into monoglycerides kay isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa Distribayo consider naton mga ka-K5 nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami sang Distribayo through MCT ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas kag balo naman kamo kung anong vitamin K, hindi bala, no? Sana siya ka-fat-soluble vitamin na nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung nadingge ka na. Kag wala labot siya ginapanami man sang Distribayo ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud malikaw ang lawas nato sa bleeding kung na-impektar ka na sang dengue. Gani hindi nanyo pahulata pa mga ka-K5, no? Nga mag igo kamo sa mga baratian katulad sang dengue kay iban pa nga mga viral and bacterial infections gamit na sang Distribayo the superfood supplement mga ka-K5 nga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Mga ka-K5 sa ato siling nga pagpangalagan balikay kita dugay-dugay aton nga oras alas 9:17. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, pagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha lipatan ng problema magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom wala sa maya ay bisan anuman kabudlay wala sa maya ay bisan anuman kadugay 2016, sa nangilipiyado ako ni Government Louis before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay atong gid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhan na sa kalipay wala sang baya ay bisan anuman kabudlay wala sang baya ay bisan anuman kadugay ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasanid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko.
Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilin nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique pero sa pagbinuligay of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga oras sa aton karon nakalabot kita sa 23 minutos na nakaligad sa alas 11. Check na to ng report impormasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Kang tanan sinisang report ng mga kuan kuno mga bar owners wong ipang training na sa parte sa safety. Galing kay Grinambol ya way meso way man yan na tagakatabo sa sulod sa ilimnan. Katabo yung mga K5 sagwa. So ano abing kuan iya sang concern abi sa mga bar owners man. Pero check na to ng report kay impormasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix ga kafe kana ga detox ka pa. K5 Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kay K5 June, actually, nakapatigay na ni sang training ang mga managers, supervisors, kag resto bar owners kay K5 June sa ibalom sang Iloilo Bar Owners Association. Inis no kay Task Force on Morals and Values Formation, head Mr. Nestor Canong kay K5 June. Bale, ang ipaidalom sa training, ining mga 45 ka mga bar establishments sa K5 June nga kumbaga nagabaligya sa mga makahulubog nga ilimnon kag active during nightlife bala ka K5 June. Subong man niya ka K5 June since nga asod-asod ang mga rumble kag sa delikdan mayara sa stabbing incident nga naglunta dito sa may cubics, mapatigayon sila ka K5 June sang refresher course ng ilang nga training sa ilang nga security assessment kag deployment sang ilang nga mga securities kag bouncers sa K5 June kung ano ang mga dapat himuon bala ka K5 June kung may mga instances na may magamo-gamo, kung may matutaran pala ka K5 June nga tension, dapat masusunod pa lang sang bar, mapungga na ka K5 June. Kung may mga tension pala ka K5 June, masettle down na dad kay hindi na mag-abot sa punto ka K5 June nga may mapisikalanay, kag may mabunan, kag may mabawian sang kabunghi ka K5 June. So no kay Mr. Canong nga dapat sa K5 June no, magpatigayon na gidluwat sila sa training, especially to those sa K5 June nga bago pa lang na hire. Kaya especially subong ka K5 June nagapasulod kita sa Paskwa kag Dinagyang Festival ka K5 June sa masunod nga bulan. Expected ka K5 June nga ang nightlife sa Iloilo City ang magapabilin nga aktibo ka K5 June kag gina-expect nga madagsa gid ka K5 June ang mga bar goers. That's why nga it's time ka K5 June suno ka Mr. Canong nga
i-train ni sila wat kay 5 June kag kabalo sila mag-aksyon sa tion sang may insidente nga magluntad kay 5 June. 5 June Oo, tingasagi pa na sila sa mga training na kay ang kakatabo nga ilinaway, way may kakatabo sa sulod sang bar. Halisa nagligat nga mga balita, way sang inaway sulod sang bar, kakatabo ya sa sagwa. So hindi na nila ya responsibilidad ang sasagwa kay nga araman na sila sa ilang nga bar ga tinder. Hindi bala. Subot silingon nga ang mga bar owners kayang-kaya nila ya ang ila nga pagpaimplementar sang peace and order sa ila nga mga ilimnan sa sulod kay wala sang ilinaway sa sulod kay bastante na sila na training ng tanan nga mga security kag ila nga mga bouncer da agakatabo yung nga ilinaway sa sagwa na tano pa nalabot yung sang bar owner siya kung sa sagwa agakatabo lang na lagso na da kay kuha na sila na karon inang guwa na sa ilang jurisdiction. Actually, kay 5 June, ang tinutuyo bala sining training bala kay 5 June. For example, mayara, usually ang tension kay 5 June, nag-umpisa din man na sa sulod sang bar mo. Yes, like sa amo gani. Ang tension bala kay 5 June. Kay mayara na we believe kay 5 June, no? Nga, for example, ang bouncer o kung ang security guard, makita nila nga dira pa lang sa sulod ng ilang establishments, mayara na sang commotion or tension kay 5 June. Di kabalo na nagani ang mga bar owners, kabalo na ang mga bouncers, kita nyo, wala sila nagre-number to sa sulod. Sa sulod pa lang nga daan, nagatulukay na sila, gasuyay na sila, pero napacify sila kay nga, na training na ni mga bar owners, di nila ginpadayon, kundi dito sagwa. Dito pala sa sulod, kung mga hindi ni Mayo ang mga training sa mga bar owners ni, sa mga bartenders ni, dito pala sa sulod nagrinaway na to. Butsiningon sa sulod pala nga daan, nabalaan naman to nga nag-ayay sila sa sulod, hindi bla? Pero napunggan sila. That's why dito lagi patigayon sa sagwa. Ang aton nga dapat nga isuryahan di ang sagwa kung paano sila maplastaran dayon dapat ang imuon nila pakita na magilinaway nga may ara nga suyay sa sulod pala nga daan tawag sila pulis kag pabantayon to sa sagwa o para nga pagwa nila way inaway. Amo na gani actually kay 5 June no? Nga amo na bata nga once gani kay 5 June nga manotice ang bouncer so kung security guard nga may tension kay 5 June sa sulod sang ilang establishment or bar gilayo nila kay 5 June nga magtawag sang pulis kay kung sa cubics lang man kay 5 June ang Iloilo City Police Station 10 lapit-lapit lang man na pwede mo habuyan bato kay 5 June mo if ever may manotice sila matimbre sila sa police station dito sa police station sa sagwa pala kay 5 June mabantayan na sa aton nga kapulisan na kay 5 June kag didto na hindi na taas pa ang tension kay 5 June kag mapalsify din sila kay 5 June kung may makita sila nga police. Other than that kay 5 June no ang Task Force Morals and Values naton kag ang POSMO kay 5 June may mga may mga personnel man sila kay 5 June nga nagabantay kay 5 June sa mga places like this. Kaso ang problema lang kay 5 June because nga gamay lang man ang staff sa aton nga POSMO kag Task Force and Morals kumaga sila kay 5 June ang kumaga course multiplier lang bala nga naga-monitor libot-libot pero hindi gid sila fully makabantay kay 5 June sa area for example sa cubics kay 5 June kundi nagluntad ang gamo amo na kisa ginahatag na kay 5 June ang security no sa mga bar owners kag sa mga establishments sa kay 5 June nga magbantay sa ilang nga mga customers just in case sa kay 5 June pareho sina nga antes magsulod sa ilang nga mga bar kay 5 June kapkapon anay ang mga kabataan o kun ang mga nagasulod dito kay 5 June kung mayara sila nga dala nga mga patalom, may dala sila nga mga pitsokorno o kung any deadly weapons kay 5 June, i-check Manila kung minor ang nagasulod sa ilang nga mga bar establishments sa kay 5 June. Kay may time sa kay 5 June no, nga mostly ang nagasulod din kay 5 June mga minor de edad. That's why nga kaysa may mga lax man sa end sang bar owners sa kay 5 June. That's why nga dira masulod ang aton nga kapulisan kag Task Force and Morals Values sa pag-train sa ila nga ihugot nila ang ilang security kay 5 June nga hindi sila maglax sa pagbantay sa sulod sang ila nga establishment sa kay 5 June. Okay. Amo na kay 5 June no, liwat naton nga mayara sang 45 ka mga bar owners or ka mga bar establishments sa Iloilo City ang ginapatigayon sa training kay 5 June kag liwat nga nagapahanumdom ang Task Force and Morals Values sa mga establishments naton kay 5 June nga striktohon ang pagrekisa sa ilang nga mga customers nga nagasulod sa ilang nga mga bar establishments.
Sige, ka K5 June, ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City, ini sa K5 Jenny Kauyunan para sa kamping nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Kasi bangod nyo sa mga bar owners, yung mga ilinaway na yung way man. Kung parte sa mga rikisa na, kung nagbunanay guro sa masulod sa beer house dati, buot silingon nga may lapses ang bar owner Hindi ba? Nagbunanay dito sagwa. Buot silingon dito sagwa sila nagpangita kamang kutsilyo nila kaya sa sulod pa nga daan, wala to yamong. Nano klase. In fairness sa mga bar owners na tanan-tanan ginahimo man nila, hindi ba? Iti sila man na maperde kung pananglitan nga sige may ilinaway da sa masulod sa ilang nga bar. Why na sabi masulod pila kadlaw kay ti siyempre gamo mo. Pero sa sagwa ya tanulabot nila da. Amo na punto naton nga simple lang. Ining mga parte sa mga rikisa-rikisa ni ginahimo na. Magluwas lang siguro kung may mga sulod nga mga minor de edad nga hindi nila makuha galing kay manti. Alang-alang mo na pangitaan ID. Kada sulod da be ID mo, pila edad mo, be baptismal mo. Imong imong birth certificate be palang tawa ko base kung minor de edad ka. Okay, 500. Di ba? Ang importante, tawhay ang sulod sa ilimnan, wala sa ilinaway, wala sa bunanay, wala sa tiruhay sa sulod. Kung matabo ang tiruhay kay bunanay sa sagwa, wala labot ang bar owners na. Hindi ba? Kasi mga into, kumuda. Mga bar owners ang pirmi nyo, pasibangdan da. Negosyom lang na sila. Ang mga balita, hinabatan ng builog man nga dolong sa inyo sa kawan sang Extend Food Supplement for Men. May makakaklabuwas ka nga nagabulig para sa dugang resistensya sa lawas ta kag nagapanami sa aton nga blood circulation. That's why layo kita sa stroke. Mga K5, no? Extend Food Supplement for Men, bakla sa mga butika. Kag ini mga K5 mabakalman sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Way kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kay Erjan Pandagane, shout out sa may new site public market sa Hurdan Guimaras. Kay Leo Recto Matiliano, shout out man kay Vicenta Villanueva Latigo, F. Cormida, kay Kapitan Ronela Dumupoy Wanisa. Hindi kini malipatan sang mga pigado ang AX nga ginagamit sang mga tawo nga ara sa puder ang mga makaruluoy ang nagkaruluoy pagin. Maayo kay this time nanindugan ang mga biktima sa AX. Tutoy kadlaw si Kapitan Wanisa. Sa kay Eduardo de la Cruz sang pupoy sa Batsuyan dira sa may SM Food Hall mayong gabi. Kag sa kay Nen Fatahalada, good evening naman kay Delia Perez, kay Philip Luis King, Charlene Sierra, mayong gabi ko sa banay nga si Randy Sierra sa may San Isidro Binavista Guimaras, kay Evangeline Apusaga Arorong, good evening man, RB Boyko Guiliama, and the Erjan Pandagani, Teresita Alombra Ledesma, and sa kay inang Laila Binyas, mayong gabi man. Tiyempo, maka-K5 diri sa ato sila nga pangalagad. Standby kay DJ Machokulit sa Laugh Out Loud. Sa ngalan sa bilong nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampiyon sa